Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Today is a Monday, Lunes ita mga ka-aksyon, November 28, 2022. Aksyon Radyo. Today is the last day para naman sa bulan sang Nobyembre, sining tuig 2022. Kung aton balikan ang aton kasaysayan, duwa ka mga importanteng mga pagkabutang kag mga natabo. Ang aton pagkabalikan mga ka-aksyon, una best gate sa atong Nobyembre 28, 1974, November 28, 1974. Familiar ka mo mga ka-aksyon sa mga ambahanon blang nga mga patok sa to? Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Familiar ka mo sa nga kanta? Ina mga ka-aksyon ang isa lamang sa pila ka mabantog nga mga ambahanon nga gin-compose sang isa ka American o Filipino-American rapper, singer kag record producer. Amo ni mga ka-aksyon si Alan Pineda Lindo o kung kilala sa tawag nga si Apple Diapa. Si Apple Diap mga ka-aksyon ang ginbunag sa Angeles City sa Pampanga sa November 28, 1974. Nag-inisa naging bantog bangod isang founding member man sa hip-hop group nga Black Eyed Peas. Isang may aras ang African-American mga amay nga isa ka airman station sa Clark Air Base. Kaginbili niya pamilya matapos mga ka-aksyon nga ginbunag. Ining si Apple Diap mismo mga ka-aksyon ang Iloy, Pinoy o kon Pinay. Amo ni si Cristina Pineda nga mo ni nagpadako siya mga ka-aksyon kag ang anom niya ka mga utod. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Listen up, y'all. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Aksyon Radyo. Sa iban pa mga ka-aksyon sa November 28, 1928, mamuning adlaw kung saan mga ka-aksyon gin-establish, pinaagi sa isa kalahi ang Philippine Long Distance Telephone Company o kung ang PLDT. Para sa wala makaibalon ng ginabot silingon sa PLDT, Philippine Long Distance Telephone Company, na isa sa mga leading telecommunications provider diri sa pungsod. May mga ka-aksyon ang gin-establishar, pinaagi naman sa Acta Republica 34-36, isang Philippine legislator kay ginaprubahan sa saduan ng American governor nga si General Henry Timson. Both silingon as early as 1928. Ang PLDT ari na diri mga ka-aksyon pero sa amo sinatsyempo ang nagapanag-iya taga Estados Unidos. Amo ni mga ka-aksyon na layi nga naghatag sa PLDT sang 50 ka tuig nga charter kag ang kinamatarong nga mag-establish sa telephone line. Amo na may mga telepono sa nagkalain-lain nga lugar diri sa pungsod Pilipinas mga ka-aksyon bisan pa sa tion sang Marshalo. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa Kahanginan Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon 27 days na lang ho, antes ang adlaw sang Paswa kag 34 days, antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano bla mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sining hapon mga ka-aksyon to be exact 2:28 in the afternoon. Ginkompirmar ni Bago City City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong nga ang lalaki bakulod nun nga nalumos sa suba sa nga bago nga sakop sa nga barangay Bakong sa sulad sang bago mga ka-aksyon ang nasapwan na sinigid lamang nga hapon na. Aksyon
Ang detalye sinig kag kompirmasyon ano natabo diri nga nalumos sa suba ining lalaki nga upod man lang iya asawa sang mo sinatsyempo kag ilang may mata. Bantayan diri sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa Banwa naman sang Kanduri mga kaaksyon, isa ka patrol car sang Regional Mobile Force Battalion 6 ang nagbaliskad. Aksyon Radyo. Ang aksidente nagluntad sa barangay Kaningay sa Banwa sang Kanduni. Ang report nga nabato naton gikan sa hepe sang kapulisan dra sa Kanduri PNP nga si Police Major Ruel Culanaga. Initial nga report do 17 kunong sakay sang sini mismo nga patrol car nga nagapadigayon sang routinary patrol operations sa 17 onsigid. Ang nakaangkon sang pila sa lakip na ang driver nga isa ka patrolman. Aksyon Radyo. Ang detalye man sinadugay-dugay diri sa Action Reports Afternoon Edition. Sa iban pa nga balita lokal, ato na i-check karon ang update sa engkwentro nga nagluntad dito mismo mga kaakson sa Banwa sang Moises Padilla. Sa report nga ginpagwa mismo sang Philippine Army, duha ang patay sa bahin sang mga rebelde. Aksyon Radyo. Mga kaakson, dugay-dugay, mabatian manaton ang live report sa aton nga patrol may kaangtanan sa isa na naman ka shooting incident na nagluntad sa barangay Tuba, Bacolod City, Subong nga adlaw. Standby! Aksyon Radyo. Kaya balita gikan sa Bacolod City Government Center, 19 ka legal nga struktura ginkakas sa North Capitol Road. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation November 28, 2022. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko nga mabalita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulubalita. Sa kinaandala ko naman ang inyo alagad sa kanginan. Top-top kita lasay, subong nga gabi. Action John Diaz. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Ay, kumusta darang aton mga suki nga mga tagpalamati sa 61 ka mga kabarangayan diri sa Nagbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag sulad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka dira mga kaaksyon? Standby ka dugay kay inyong mga mensay kag mga balita aton igadulong sa inyo sa aton man nga pagpangalagada. Sa aton nga pagbalik mga kaaksyon, ang report na sa pato live observation report. Check naton karon kung available naman ang linya sang hepe sang station number 2. Agud naton may baluan ang detalye sining shooting incident nga nagluntad subong adlaw sa barangay 2. Pero diri kita anay kay importante ni mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, ay kay,
ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako makulang. Yung pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana. Ano nang nauya ako mangulang. Eh, may pigado. Tas, kay, ano ko sila. Manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Balita nga patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:20 na. This time, i-check na mga ka-aksyon ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad siyang Bacolod. Nakats ang trapiko kag dugay-dugay base available si Sir Pindon. I-check na siya sa aton nga patrol. This time, i-check naton si Aksyon Zil Minardo sa aton patrol 2 Navarra Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, mayang hapon. Action John, good afternoon. Good afternoon. Oo, aray pa sa may police station to Action John. May ginastorya pa si Police Captain Paul Vincent Pendon. Nga talang Action John. No problem. Oo. Pero ito reaction John no, sa area diri sang police station to no kung ato na diri Chicaron no ang dala ni balasang BS Aquino Drive no subong Action John dalan na Lacson no kaga BS Aquino Drive no heavy ang trapiko diri Action John makita naton miskan diri sa metubang sang police station no 2 no damo sang mga sarakyan diri no nga naga nilabay na no kung nagapundo kay bangod ti mabalaan ta naman nga intersection na di ayon no Aguinaldo Street kag BS Aquino Drive and diri ayon sa may police station 2 no butong dito sa may dalan Lacson kagabi sa Aquino Drive to so heavy man dito ang lakata sa nga trapiko kay ti subong nga hapon ang mga nagapakadto diri sa North Action John diri na din sila doga kung tawag ka pa balaga shortcut no para do hindi gid tama ka bugat ang trapiko that's why ti subong nga hapon na bangod nga kalabanan diri nagaagi o kon naganilabay madamo na ang mga sarakyan no makita nato na diri kagati subong hapon no ngaton nga panahon man Action Jam no medyo magalom-galumon man pero ti halin sa nga kagina diri sa aton nga pag-obserbar wala man sang naglunta dahil sa pag ulan-ulan o kung na pagpanalit si Action John. No? So, i-check natin ang Action John, si Police Captain na Pindon, no? Kaya basi okay na siya. I-try tali ang iyang linya Action John. No, no problem, Action Zila. Basi after, balikan ta kaliwat na, i-plus-taron ta na ni si Sir Pendon. So, Action John. No? Anyway, di kamusta ang lakat sa aton nga panahon, subong man, sa Bacolod? Okay man Action John, no? Wala man isang pagkatulot-taliti ako na pag-ulan diri sa may syudad sa Bacolod, pero magalum-galumo nang gid subong hapon kag ti mapaang sa gihapon. So, okay na Action John. No? Tapos na siya, ay okay. kaginatid na may bisita, Action John. Oo. No? Dugay-dugay, mabalikan ta ka Action Zale regarding, paparty sa shooting incident, di ba? Oo. Oo, so, okay. sige. Yes. Balikan ta ka dugay-dugay, papastara lang ni si Sir Pendon. Anyway, ang kontrapiko man natulog ang balandra sa area sang Ramos kag Lacson, do ka typical days man gyurgapo, no? So, ready naman Action John. Oo. Sige lang kay maabasi malang alang tabla, kay may gina, ta. Anyway, importante along area dara sang Ramos kabalo ka dapat may gabantay gid nga traffic enforcers. Ako masiguro nga systematic inyang lakat sang trapiko.
correct action dyan, no? Ang mula ni subong ang magutok gid na diri sa may Bonifacio ayan action dyan kag sa may Aguinaldo no diri BS Aquino Drive kag ti sa dalan man sa Lacson no subong hapon action dyan. Oo. Other areas like sa Gatuslao, do so far, do manageable man ang traffic? Amo man action dyan, no? Slow to moderate ang lakat sa trapiko sa may dalan Gatuslao, no? Sa may Lupis Haina, action dyan. Kagadri sa may Burgos bala, no? Going butong na sa Villamonte kag sa may circumferential na medyo mabugat na ang lakat sang trapiko subong hapon. Kay ti na rush hour na action dyan, nagapuli na ni ang mga halin sa obrahan kag kasubong man ang halin sa eskwelahan action dyan. Okay. So action dyan naman na ang latest update ni Madulog sang Patrol. Ini sa action is Zil Minardo una sa balita unang sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Action Zil Minardo sa patrol. Balikan ta sa Dugay-Dugay. May kopo dyan na si Police Captain Paul Vincent Pendon. Ang hepe sang Station Number 2 may kang tanan sa ring shooting incident na nagluntad sa may barangay Tuma, Kaakson. Check tani kung ano naman may ang biktima sa diri mga Kaakson. Pero ang kita ko di ang mga laragway nga ginapasa mga Kaakson do ano ni sa isa ni sa guro ka computeran ay no may mga recoveries nga mga basiyo sang wala pa matubod nga kalibre o kon balas sang wala pa matubod nga kalibre sang armas lothang. Action John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Live extension coffee mix mga Kaakson naman ang pinakabag-o. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangula eh may pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magtunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Nakabudla gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay Action Radio Philippines Standard Time na 5:30 na pabalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Maka-aksyon may isa ka aksidente nga nagluntad sa National Highway ko National Road nga sakop sa Purok 1, Barangay Kaningay sa Banwasang Candoni. Nato na interview si Police Major Ruel Kulanag ang hepe sang Candoni PNP kag suno sa iya actually kakandak ni sila sang ginatawag naton nga routinary patrol operation. Kumbaga normal ini para sa katapo mismo maka-aksyon sang Regional Mobile Force Battalion o kon RFMB o kon RMFB. Ang RMFB maka-aksyon may mga company ni sila nga nabase sa naglain-lain nga mga lugar diri mismo sa may Negros Occidental. Actually, re-share ko na ang mga photos base pwede mo ma-play action L-Rape para makitaan sa aton nga mga viewers online. Ano tabosin din maka-aksyon, sunod diri kay Kulanag, ang ining patrol sa kaya na diri maka-aksyon ang 17 ka mga pulis initial report ina. Pero sa 17 11 dari ang nakaangkon sang pilas. Sila mismo nga lawas maka-aksyon kag ginpang dala na ini sa may hospital dala sa may Kabaangkalan City ginpang transfer. Pero initially do dara na sila una gindala sa may Candoni Rural Health Unit para man sa first aid lang nga ginatawaga. Nagabiyahe maka-aksyon ning patrol car. Actually, do JMC troop carrier na bala. Amo na lang nga may ang sa likod, na bala maka-aksyon back to back na lang nila pungko dala sa likod. Siguro kay tikurbadahan ang dalan according diri kay Kulanag, hindi ko sweto bala sang driver nga si Patrolman Emam James Apukay ang area. Labi natin kung hindi ka taga-drop bala. And kung mga police usually maka-aksyon, we can never deny the fact nga hinay lang pagpadalagan. Ang ilan na maka-aksyon regular nga routine sige nila pagpadalagan for their own safety. Di ba? Kay take considering the area itself. Kaya kay kurbadahanin ang portion nga da. Kag kung pagliko mo, pagkurbada, dulugon pa. Ang tambal ni Major Kulanag nga mahimo na lang alang ang driver sang sining patrol car. And nagdiretso ini siya sa gutter, nagbunggo mga ka-aksyon, kagamo to, nagbaliskad, no? Nagbulid-bulid pa ni ko ng patrol car, tub-tub nga nagbaliskad mga ka-aksyon. Tama din ni Sir Kulanag, may lang kay ang mga sakay, ang mga minor injuries lamang ilang angkon. Sa inisang report mga ka-aksyon, ang mga pirason mo sanday Patrolman Jerome Tolentino, ariman si Patrolman Joey Banaag, Patrolman Eric Abela, Patrolman Brian Ambaha, si Patrolman Mark Gel Salazar, Corporal Mark Gel Salazar, si Corporal John Arevalo, kagining si Corporal Reggie Takdoro mga ka-aksyon, plus abing driver nga si Patrolman Emam James Apukay. Hambal din ni Kulanag ang iban kay giningagaw na nanto dala sa ospital for first aid mga ka-aksyon. Wala pa nila makuha ang pangalan. Pero according sa ila diri nga initial nga report, 11 diri ka mga persona mga ka-aksyon ang pilason sa sini mismo nga aksidente. Ubin pa niyo
ang pinaka maedad ri 35 anyos nga mo ni si Patrolman Eric Abela no nga taga Suay, Himamaylan. Tapos si Patrolman o kon si Corporal Mark Hilgazo, 33 anyos, taga Bago City. Anyway, tidig to sa area, ang report natin nga naman to, nagatag naman to sa inisyal nga bulig, si Candoni Mayor Engineer Ray Ruiz, ang bago daw nga alkalde sa may Banwasang Candoni. Yaring konfirmasyon ni Police Major Ruel Kulanag. 11 ang nalista nga injured. Bali, ang 11 sir, puro nito ng PNP personnel. Yeah, so. Ano tabo, sir, raw? Kung ano nga ito nga area, di ang dalan tabala is kuan liko ni siya. So, ay kuro makalkulo sa aton nga driver, sa aton nga mga PNP personnel nga driver. So, naalang-alang siya kuro mag-apply sa brake na moto nga daw na yung disgrasya. Pero hindi kid man, sir, serious ang ilang injury, sir? Actually, no, kaluyan nga, wala isang serious injury. Kasi mga may araman sa nga daw may injury, kito hindi yatang ang serious. So, nag-ano ni sila? Nag-convoy sa kay RD? Actually, nag-roton nga rin, patrol ni sila. At siyempre, mobile patrol ni nga ito, yung mga mobile force. So, tabuan lang nag-disgrasya sila. Okay, subod silingon, sir, they are on duty sa natabong accident. Yes, sir. Duty sila. 10 patrol sila. Ang ining ilang nga salakyan, wala man niya damages? Damage siya eh. Okay. Ligid siya mo. Nagligid, kinigali. Amo na nga doon natumbagid, sir? Oo, natumba siya. So, bang, sir, na-clear ng area? Oo. Aksyon John Diaz, balita nga patas. Nabalian si Police Major Ruel Kulanag ang konfirmasyon sa saning aksidente nga nagluntad ra mga kaaksyon involving ang patrol car sang Regional Mobile Force Battalion 6 mga kaaksyon. Sa iban pa nga balita, nariman sa may surad sang Bago, gin-confirm mga alas 3 sang takna sining hapon ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, amaning ang Lady Chief of Police sang Bago PNP mga kaaksyon nga 2:28 sining hapon nasapwa na ang bangkay sang lalaki bakulod nun nga nalumos dra mismo sa may Bago River nga sakop sang Purok Maymaya, Barangay Bakong sa sulad sang Bago. Ining biktima mo ni si Nery Seridol, 43 anyos, actually taga Purok Pontevilla Subdivision nga sakop diri blas may Barangay Takuling along sa Conferential Road diri makaaksyon nga area. Hambal diri ni Malong, amon nga istorya na sunod sa iyaw po di man ko ng asawa ya kay mga mata kahapon sang hapon November 27 ara diri sa suba ang iban nagapaligo mga kaakson sa may suba sa mismo upod man galing kay ginwarning nga na sa daan sa pamilya nga hindi gid magsalom o kun maglangoy sa area nga perti kadalom kay kadelikado mga kaakson. Galing kay ti wala sa kunamate, gintistingan niya gidlagoro langoy dito sa ginaligar tuman kadalom nga parte sa sina mismo nga suba tubtob nga ulo na kaminoto sa nakaligad oy way pa siya kuno kabutwa. Amo to na nga na sila sa bulig sa City Disaster Reduction and Management Council sang Bago City mga kaaksyon sa mga kapulisan sa barangay mismo para nga magresponde dira sa lugar kagti ginsigi-sige ilang operation tub-tub mga kaaksyon kaina, ginpadayon, kagti sining hapon, nasapwan ng patay sining persona mga kaaksyon. Yaring konfirmasyon ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Ang last naman, sir, ang update sa nga kon nga nga taga-compact maaw kay sila nga tuto sa babaw mo. Nakita ng victim 2:28 p.m. Sining hapon? Wala na guro, sir, kay dugay na niyo. Amo na makaaksyon ginkat na lang ang confirmation ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong ang hepe sang Bago PNP may angot sa sini nga insidente. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:38 na. Maka-aksyon gina-check actually no si Police Brigadier General Inocencio Pasaporte
for further updates regarding sa inyong nagluntad mismo nga encounter dra sa bahin mga kaagson sang Moises Padilla. Kaya as far as we're concerned, ginpapanaog na dara sa poppers ang Moises Padilla, ining bangkay mga kaagson sang ginaligar duha ka mga miyembro sang CPP-NPA nga napatay sa nagluntad nga engkwentro sa may barangay Quintinrimo. Kay nalas 5 ang takna siyang kagahon mga kaagson. Pero gina-check pa nato ng further details sa Basilio Kalugay. Sa atong pagbalik report may dugang na nga detalye kay gibalo naton kanunong motibo kung nga naglabot sa punto gid nga nagluntad rin ang kwentro sa mo mismo nga lugar mga kaagson. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:39 na. O sa ato tanan mga ka-aksyon maggamit na sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sir Ranir Aldo, shout out na kuno sa Swedtuda sa Santa Fe, Bantayan Island. Kay Sir Jose Mongcal Torilla, good afternoon sa Banwasang Binalbangan. Kay Sir Armando Libuon, watching from Dubai, Saudi Arabia. Kay Ma'am Marilyn Bilara, cool day, Lumbo. Monitor sila ko sa sitio Bandirahan sa Barangay Trinidad sa Gihulngan City. Taga Negros Oriental, good afternoon. Migo ko Sir Melili Origo, good afternoon man. Sir Alex Montesa, mayang hapon. Si Sir John D. Sena,
Wala gid kuno nadakpan si Sir John Dicena sa Central Market. Sige, base dason no? Sir Vilrico Naya Makaakson, good afternoon man. Anyway, Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44. This time, i-check natin mga kaakson ang update sa nagluntad ng encounter da mismo sa Banwa sa Moises Padilla. Joining us sa ating pagpangalagad, si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sir, good afternoon. Si Action John sa Action Radio, sir. So, nagluntad sa ang around 7 sa aga, dito sa Moises Padilla. So, nagdugay lang sobra mga 30 minutes. Okay. And after dito pag-clearing, kaya to duha ka patay na kita ng experience. And may mga armas na kuha ang atong tropa. Sa kayong port, duha kayong 16, isa kayong 2, 3 isa sa 80. And later part mo sa clearing, nadugangan nini, additional firearm na nakuha, isa ka yung 14, isa ka 357, mga pakpak, and kung sa inyong mga personal belongings and accessories. Okay. Sir, may identity na, sir? Ining duha ka mga napatay? So far, bago lang hapon ginatatuan, so wala pa identity. Okay. Anong background, sir? Nga naglabot sa punto nga nagsumalungay ining duha ka grupo? Hello? Yes, sir? Hello? Sir, anong background sa ni sir? May nabaton ka mga report nga may presence dira sa mga rebelde? Amo man yung mga involved last, amo man yung involved last week sa mga incident. So, they're also the same group, sir, sang dito sa Oriental? Oo. Pag diba may incident kita ng panghatlo, itong pagkain nila nga isa kategoryon, ito mga sapat na nabaligyan. Mansot po amo niyo grupo. Member ni ka Central Negros 1. Abot sa lingon, sir, ining natudlo nga suspect na nagbatay kay Umboy at nung ginaaligar nila nga informant, amo ni nga grupo, sir? Amo ni nga grupo. Okay. Sir, which is last week, since last week amo ni siya na trace mga report man ni sa mga pamulyo. Bot sa lingon, after to isang incident, sige, sir, inyo nga monitoring. Kailangan ba gito ang information natin sa mga pamulyo. Subong, sir, di inang mga bangkay, sir? Gimpapanaog ka lang kayo na. So, gitahulat pa natin para properly ma-identify. Pero sige pa, sir, natin nga follow-up operation kagat pursuit. Sige pa. Oo. Ano ni, sir, ang implication sa ni Sir Man? Kay wala untat ang Philippine Army, lagas nga grupo, sir? Dahil ang mga pumuluyo man mismo na ganito, kaya kasi siyempre hindi mo natin pwede pabayaan. Kaya mo na, mga hadlock sila. Okay. Some allegations would say sa retaliation kuno ni Sir ka Philippine Army kay may napatay dito sa Southern Negros. Is this just a regular operation or ano ni sir ang inyo diri nga explanation, sir? Continuing ng effort nato. Tungod nga mo man yung incident ko gani nga gina-report sa mga pumuluyo. Ongoing, hindi pa kita maguntat nga mo na alang naman nato alang naman nato hindi aksyonan ang sa mga pumuluyo. Klaruhon ko lang, sir, CN1 nga grupo, sir, no? Oo, CN1 nga grupo. Mga more or less, mga pila sila kabilog, sir? Mga more than 15 ini. Wow, ano isa sa kaplaton nila? Kulang man. Wala na. Hindi man na magdako ang grupo nila dito sa area. And the fight took for around 40 minutes? Mga sobra 30 siguro. Per report. Oo. Sobra 30. At least, sir, damo ka mo recovery. Ano naging pangbili ni nila, sir, ng mga recovered items? More or less, mga naligo ng upod nila. Tanaw natin may mga additional wounded na sa ilo. May mga blood stains along the area? Mga blood stains. Okay, sige. Sir, ma-update na kami liwat, ha? Thank you again, sir, ha? Sige, salamat. Okay, sir. Action Report, Afternoon Edition. Gina-check talang kadali mga ka-aksyon si Brigadier General Inocencio Pasaporte for confirmation. Kaya according sa iya, pag-text kung pag-update sa aton, may identity na, pero basically base bilagi na verify pa nila reason why mga ka-aksyon nga medyo wala na ging confirm diri ni Sir Pasaporte ang identity sang duha ka mga nagkalamatay for whatever reasons, pero according sa iya tiging papanaog ng mga bangkay mga ka-aksyon and nagapadayon pa diri ang clearing operation. At least we're able to know na according diri sila nga monitoring ang mga ka-aksyon ining mga involved ang sila mga suspect nga ginatudlo nagpatay sa kay
Bomboy to bla, dumdom ka mong gi-report naton man nga negosyante dito sa nabukid nga bahin sa Banosa na Castellana tinalikdan nga si Mana. Akso Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Akso Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Pabalik na rin sa aton nga pagpangalaga. This time, i-check na naman ang report sang aton nga patrol. Aton nga Patrol 2 Navarra Patrol with Akson Zil Minardo, mga ka-Akson. Update sa nagluntad naman nga shooting incident rin sa Bacolod City. Action Reports, Afternoon Edition. Akson Zil sa report, please come in. Aksyon dyan, sa karon ara na sa stable nga kondisyon, ini ang duwa ka biktima na sa pagpangluthang dira sa may Purok Sigay, Barangay 2, Syudad Sang Bacolod, kaina, mga alas 4, sinisang kaagahon. Aksyon dyan. Na kung saan ang mga victim, amo ini si Rami Arais, 27 anyos, residente sa nasambit nga lugar, kag si Michael Yasas, no, sang amuman nga lugar. Aksyon dyan. Okay. Musunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pendon, samtang nagahampang ini ang mga biktima. Action dyan, no may gulpe lang ni nga nagsulod nga unidentified person o kung amo ini ang suspect, no kagulpe ini gintiro ang biktima nga si Rami Arais, which is naiguan ini sa iyang tiyan. Ayon. Action dyan, no kag ang exit point sini action dyan, no, which is sa likod ang bala naglapos pagid sini sa kay Michael Yasas, no, which is action dyan nakaangkon man ini si Yasas sang pilas no, sa may Batiis ya Dampi, no, which is sa subong ara sila sa may Corazon Locsin Hospital, no. Ang live-in partner sini ni Rami Arais na may ara naman ko nung gina-divulge o kon may statement nga ginhatag sini sa kaya Police Captain Paul Vincent Pindon. Pero sa subong action dyan, no, may ara naman sila person of interest, pero hindi pa subong, no, mahambal sini ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Kagdi ini ang duwa ka bala no, sa wala pa ma-identified nga kalibre action dyan, nga gingamit sini sa pag-luthang diri sa duwa ka biktima. Ginapadala naman sini action dyan, no, sa may Nopo for ballistic examination kung mag-cross-match ini bala, no, ang mga evidence nga pasa sini sang police station to action dyan. Action Zil, question lang. Ining crime scene, computer shop. Action dyan, ini ang crime scene. Action dyan, Pisonet Station ini siya. Okay. No, sa Maya Purok Sigay, kagati ini connection ng duwa kalupok, no, ang na-initiate sinisang unidentified suspect. Action dyan. Ginsulod gid sila ya, samtang naghampang sila computer, ginsulod sila sang suspect. Correct. Action dyan, ginsulod gid sila sang suspect kagti sa area gani na sagin padala sini nga mga photos, may mga dugo-dugo para sa mga tulungkuan sini, no, kag sa mga computer man mismo mo. Action dyan, no, kaagahon sini sila nagahuluhampang upod man ni ang live-in partner, no, ni Rami Arais kag ang amigo yan sini nga si Michael Yasas. Action dyan. Magsining ka kagahon mga around 4 a.m. daw na? Kaya natabo ini ang incident. Action dyan 4 a.m. no, sa November 28 kagina lang sa kagahon. Why sila gali curfew? Action dyan, no? Why sila gali curfew dra? Kaya alas 4 ya abre pa yung ilang computer shop. Kailang Pisonet, no, station sini open pa action dyan. Oo. And kung close range action Zil, anong pilas ang isa asan duwa ka mga victim gani? Action dyan, ang isa sa iyang sinong isa? Si Arais? Oo, kag si Yasas. Anong pilas ni Arais? Kay Arais, action dyan, no, ara sa may right yung ilok, right armpit, no, kag ang isa action dyan, ara sa iyang right leg. Si Yasas. Oo, kay bali ini ang pagtiro bala sa kay Arais action dyan, no, naglapos ang bala kag nasa labat iniya si Michael Yasas. Buot silingon sa leg doon nasa labat na nang giniya si Yasas sa action dyan. So si Arais gid ang pinaka-target. Kagati action dyan sa pagpangusisa gani isang Bacolod City Police Station 2 na sang record ni Arais, wala man ini siya sang record pa sa may Police Station 2, pero i-check pa ni Police Captain Paul Vincent Pendon na sa ibang nga mga stations kag ang may record diya sa illegal gambling si Michael Yasas, no, ang may record sa may Police Station 2 illegal gambling sini action dyan. Pero anong pinaka-motive nga ginalantaw nila sa likod sining krimen? Yes, action dyan, subong, no, wala pa ka divulge niya kung ka-mention
si Police Captain Paul Vincent Pendon, no, kung ano gini ang motive nga ila na establish subong kay hindi pa sila maka-establish kay action dyan kay kinanglan pa nila istoryahon ini ang duwa ka victim, no, which is wala pa gid nakahatag sang statement kay ari pa ni sa may Corazon Locsin subong nagaano na action dyan, no, naka-recover naman kaga stable naman subong pero kinanglan pa nila nakuhaan pa gid sang statement sin action dyan. Okay. Action dyan na mo ina ang latest update sa nagluntad nga shooting incident ini si Action ni Zil Minardo una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. For update mga kaakson na angot sining shooting incident, gina-check ka ginabantayan ganini sa Action Radio Bacolod what's aton nga patrol and awaiting according sa initial report na sa stable condition ining mismong biktima mga kaakson mga biktima sining shooting incident dira sa may Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Radio. Evergreen Herbal Capsule ari ng pinakabago kapi. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-titikbar ka na. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, kay Ma'am Evelyn Sinaon sa may Purok Gaisano, Barangay Alihis, kay Nanay Evangeline, kay Ma'am Lani Hulagay. Good afternoon kay Sir Arcon Tovida. Good afternoon man, Ma'am Carmencho Sason Biboso. Tamyaw yun ako na si Duday Amando sa may Barangay Buanan, sa may Bagos City. Sir Ray Black, good afternoon. Monitor lang sa may Barangay Talakdan, sa Banwasan Kawayan. Kung babaliskad, gigo Sir Alex Montes, ang pambalo, no? Okay, kagawad Imbong Campo, kay Kapitan Vito, good afternoon lang sa may Barangay Maawa. Si Ma'am Rosaleo de Reyes, watching gid pamahaw sila kuno sa gwa sa Purok Cadena de Amor. May lang nga pagpamahaw dira sa tagaranga Barangay Handumanan. Ma'am Jocelyn Balahadya, good afternoon lang watching from Tanza, Cavite. Ara man si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, si Sir Doy Artur, good afternoon gayda.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na mga kaaksyon. Sige, dala kita na ikutoban. Madabog nga salamat sa inyo nga pagpag-upo diri man sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Lunes pa lang kita nga presentation, November 28, 2022. Salamat sa atong patulto na para patrol Action Zil Minardo. Back-to-back dirake Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center, Action and Defensor Lisay. Dali naman sa Studio A, Master Control sa itong technical side. Muna ito Aksyon Oliver Pason, kag Aksyon El Rey Dutilios. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition, with Aksyon Dale Salazar and Aksyon and Defensor Lisay. Kag Aksyon karon sa Aksyon Firing Line, temporaryo ninyo nga may kaupod sa Aksyon Art Tayhupon. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz, nga nagasiring ang katapos ng media, magaserbisyo sa inyo sa diyon sa kalipay kasubo mano kon kabudlayan. Hindi niyang panghampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.